Kag sa number 1, masobra sa 1,700 ka persona sa Bacolod nangin reactive sa HIV testing nga ginpatigayon sa nagligad nga bulan. Pinakahuben nga HIV positive sa Bacolod 15 anyos pa lang. Sino kay HIV campaign focal person Jonathan Diaz, 1,712 ang na-record nga reactive sa HIV bangod sa mas ginpalapad kag mas masupog nga information drive kag libre nga HIV testing sa mga barangay, eskwelahan kag komunidad. Kung magsiling nga reactive sa preliminary test, may na-detect nga HIV antibodies o kung antigen sa dugo nga nagapakita sang preliminary positive result pero hindi pa ini final kay mahimo nga false positive lang ini gani may confirmatory test pa nga ginahimo. Ginpasiguro man sang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga may nagakaigo nga supply sang HIV testing kits nga naggikan sa Department of Health Negros Island Region. Dugang pa ni Diaz, isa sa mga problema sa kampanya amo ang lost to follow-up kung sa diin nagakadula ang pila ka pasyente o kung wala na nagapakita. As of July 2025, may 1,312 ka mga confirmed HIV cases ang Bacolod. Nagapang 22 ini sa ranking sa 140 ka mga LGU nga may pinakamadamo nga kaso ng HIV kag 15 anyos ang pinakahuben. Plano sa Bacolod City Government nga magpatindog sang kaugalingon nga HIV treatment hub sa 2027 para mas mapangapinan ang privacy sa pasyente kag mabuhinan ang stigma. Ginapasalig sang syudad nga ang hub magahatag sang komportable kag libre nga pagpabulong para sa tanan. Pag found out naton nga reactive sila or positive sila sa HIV, ang iba dumi fears wala mo na bisan stigma sa kung ano ang mahambal sa public sa ila kag sa iba may mga problema sa ila workplace. So gakadula maton nga contact sa ila kakalos to follow up naton ang aton nga mga person living with HIV.